Sa number 8, Mascara Festival organizers ang luyag karon isla ni Mayor Greg Gasataya para sining nga tuig. May report si Nico Delfin. Magluwa sa pagpatigayon sang tuigan nga Mascara Festival highlights sa Oktubre 26, ginpahayag ni Mayor Greg Gasataya ang tuyo nga pagtukod sang separado nga foundation nga mo magadumala sa natalana nga okasyon. Natalana niya ini nga iga-anunsyo sa tion nga mapatod na ang katapo sa mga opisyal sang foundation. Wala na naging patpat sang alkalde ang kabangdanan sa iya pag-ilis sa katapo sa Bacolod Yuhum Foundation nga among naging festival organizer sa idalom sadto sang administrasyon ni anay Mayor kagkaron Congressman Albi Benitez. Hindi lang yung foundation niya. No. There is a new group na mag-handle sa Pero taga Bacolod? Yes, all of them are from Bacolod. Per discussion sa team, no, na nag-start nag-use since third week of May, they've been doing the preparations already. Siguro more participation from Bacolodians, more activities or programs that will showcase the talents, the skills ng mga Bacolod noon para sa mga nagabisita dito sa atin. Wala man anay naghatag sang pahayag ang pamunuan sang Yuhum Foundation samtang wala pa sila sa may nabaton nga official communication gikan sa alkalde. Samtang ginpatag ni Gasataya nga magapabilin sa ikapat nga Sunday sang Oktubre ang highlight sang Mascara Festival bangod ining nakasad sa Republic Act 11146 nga nagakilala man sang pagdumdum sang Charter Day celebration sa Bacolod kada Hunyo 18. October 1 niya ma-start na ang ma-opening ang Mascara, but we'll try to squeeze in sa mga programs para hindi tama ka lawig tayo. Sa nagligad lang nga simana, sa ginsuguran sang syudad ang pagpatahom kag pagpasanag sa Bacolod Public Plaza. Nagsugod man ang construction sang drainage project sang DPWH sa kilid sang Dalan San Juan nga kabayan sang tikang agud mapahagan-hagan ang problema sa baha ilabi na sa kada ginasuulog ang Mascara Festival activities sa Bacolod Public Plaza. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.